Sa Good Vibes, manguhuma sa syudad sang bago ginkilala nga best cacao producer sa bilog nga kalibutan. Ang kalidad sa iya nga cacao amo ang kalidad sa cacao nga ginapangita sa mga chocolatiers. May report si Romeo Subaldo. Diri sa barangay Antipuluan sa Bago City, nahamtang ang 4 ka hektarya nga cacao plantation ni Chris Fadriga. Masobra sa 4,000 ang iyang mga mother plants ang cacao nga may criollo o white beans nga ginabuto. Isa ka di kalidad kag jutay na nagid nga species ng cacao nga nabilin sa kalibutan. Ilom cacao ang tawag diri. Gindala diri sa aton sa mga Mexicans sang una. Ini sa karon ang natawag nila nga Filipino Aromatico. Nagsabit siya sang bean samples para sa 2021 Cocoa of Excellence sa Paris, France sa nagligad nga tuig. Sa 256 ka mga cacao samples nga ginsubmit gikan sa 50 ka mga pungsod, isa ang cocoa bean samples ni Fadriga sa mga gitagaan sang Gold Award. It's meant to say na we still have the old heirloom cacao that is superior in taste and aroma. So for our future chocolatiers, if we intend to produce chocolates, I think that would be a great opportunity for Filipino chocolatiers. May isa man ka taga Davao ang itagaan sang gold kag isa pagid ka silver. Pero hindi chocolates o kuntableya ang iyang ginaproduce kundi nagapropagate pagid siya sang dugang nga mga puno sang cacao gikan sa mga mother plants, nagakuha siya sang sayon kag ginapadamo pagid. Kay tungod nagabunga na gid man ang mother plant, nagahimo man sila sang tableya pero hindi for commercial production. Nagabulig siya introduce sa mga mangunguma sang cacao para mas madamo pagid ang magtanom sini. Kada kuabi kuno sang demand sang cacao kag ang ari diri sa aton nga sahay sang cacao ang ginagamit para sa artisanal chocolate making sa Japan, Belgium kag France, mga kilala nga mga pungsod nga nagaproduce ng chocolates. There's a big demand for that. In fact, this belongs to a niche market. The cacao that we're trying to grow is not a commodity cacao. There's two types of cacao beans that you can produce. Majority is growing it for a commodity that is being exported. But this is bought by big national companies. But this heirloom cacao that we are trying to grow are really for chocolate making by artisanal chocolate makers. Dugang pa niya, ari na sa aton ang resources, kulang na lang gid ang mga mangunguma nga magtanom sini kag ang market nagahulat na lang nga makaproduce ang Pilipinas sa di kalidad nga cacao beans. Ano sa aton ang resources tanan? Yes, Kailangan na kita i-grow ta ipalab. Yes, padamuunta lang na siya, and when I have said let's plant them and they will come. The market is waiting. Waiting na lang. Is waiting. In fact, ang mga chocolatiers who were asking for it, we wanted it yesterday. Gani nagabulig siya sa mga community sa pagpaintsindi sa mga mangunguma kung ano ka promising ang magtanom sang cacao, ilabi na ang Filipino Aromatico. May mga nagasugod na kag amat-amat na sa karon nga nagadamo ang nagaka-interest diri.